Patay nga baboy nga nasapwan sa suba nga sakop sang barangay San Pedro Haro ginapatihan nga naanod lang sa barangay. Baboy gilayon nga gidlubong malapit sa suba. Ini gitutukan ni John Sala. Ginabanta 5 na kaadlaw nga patay ang baboy nga nakitaan sa suba sakop sa barangay San Pedro Haro sa nagligan nga adlaw. Ini na nga kapito nga sapat nga nasapuan sa suba diri sa syudad sang Iloilo. Una nga nasapuan nga nasulod sa sako ang 5 ka baboy kag 1 ka ido sa Dungon Creek sa barangay Kalubehan Haro. Suno kay punong barangay Lita Hover sang San Pedro Haro. Una ini nga nakitaan sang Miyerkules ang aga kag gintuyo pangakwaon. Apang mabudlay para sa mga pumuluyo gani nangayo na ini sang bulig sa City Veterinary Office. Kahapon sang hapon natigayon nakuha ini sa suba kag gilayon man niya ginlubong. So ang ginhimo nila, ang gin-advise nga ilubong sa madalom gid. So paglubong sa madalom nakita man nakon nga ginkadtuan dito sa sidrat gin-check gin-disinfect tanan. So pagkatapos do mga 5 ka tawo gaguyod kay kabugat-bugat kay sung ginlumos dito sa dalom Nagapati si City Agriculturist Inigo Garinggalaw nga mahimo nga naanod ang patay nga baboy halin sa iban nga lugar. Panawagan ang kitabi sa mga tao ako nang pag-check hindi pag i-report sila yun tapos hindi silang ang iba na di sa aton mas mga post nga ihaboy natin sa bodies of water rather than magpustot lang ilubos. Giniisa-isa man ni punong barangay Hoover ang mga nagasagod sang baboy sa barangay kung bala may ginhaboy sila nga baboy o kung may napatay nga baboy apang wala man kuno suno sa iya mga residente. So far pagalupok sina sang swine flu nga na aware na dayon sila daw nagpamaligya nila ang ilang mga baboy aware na sila ya. Tinguan nga matumod sang City Veterinarian kag City Agriculturist kung sa diin nga barangay nagahalin ang mga baboy apang ginako man ni Garinggalaw nga mabudlay ini nga mahibaluan gilayon. Sa karon suno sa Iloilo City Agriculturist wala pa sang kumpirmado nga kaso sang ASF sa syudad sang Iloilo. Upuod kay Cirilo Duque, John Sala, Buona, Western Visayas.